Sa isa ka tawhay nga lugar, maisa ka abtik nga subay. Isa ka adlaw, samtang nagapamasyer siya sa kilid sang baybay. Nag-abot ang mabaskog nga ulan kag hangin. Gulpi nagdagko ang balod kag siya nadala sang dako nga balod. Si subay nagpangayo sang bulig kay indi siya kabalo maglangoy. Nahangpan niya nga do indi nagid siya makaluwas. Samtang nagalutaw si subay, nabatian kag nakita siya ni Bagis. Nagdesisyon si Bagis nga buligan si subay, biskan pa sa estado sang ila kadakoon. Apang nagduha-duha si subay magsakay sa likod ni Bagis, tungod sang iya kadakoon kag basi siya kanon. Ginpasakay siya ni Bagis kag gindala sa higad baybay. Pagkatapos, nagpasalamat si subay kag nagsaad nga makabalo siya kung kinahanglan man ni Bagis sang bulig. Nagligat ang mga binulan kag may nag-abot nga mabaskog nga bagyo nga nangin rasonan sa pagdagko sang balod kag nadala sini si Bagis. Nasangad siya sa manabaw nga parte sang lugar sa baybay na hindi siya makalungoy pauli. Si subay nga malapit sa lugar, nakita ang iya abyan nga may problema. Buot gid siya magbulig gani gindala niya iya bug-os nga kolonya. Ginbutang nila ang mga gagmay nga bato kag nagdihon sang agos sang tubig agud makalangoy si Bagis. Natingala si Bagis sa bulig ni subay kag kusog sang pagbinuligay kag nagpasalamat gid siya sa iya gamay nga abyan. Bisan ano kagamay o kaordinaryo ang isa ka butang, tanan may kapasidad magdala sang kaayohan kag maayong nga buhat indigid malimtan.